Mga kapuso, agtang sang 5 ka tuig nga bata napilasan matapos nahulog ini sa drainage sa Barangay Lapuz Norte, Lapuz. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Napuno sang dugo ang ulo kaguyasan ni makatuig nga bata nga si alias Carl matapos ini nahulog sa bukas nga drainage sa Barangay Lapuz Norte, Lapuz, Iloilo City pasado alas 6 Domingo sang gabi. Suno sa iloy sang bata, nagadalagan ini sa guwasang ilabalay kag wala makita ang bukas nga drainage bangod madulom. Nagasunod ang magulang sang biktima. Basta magkuha sa bata ko sa iya, ang tiil niya, ang ulo niya sa dalom na mo, ang tiil niya sa babaw, ginunos, ginasa sa bata ko. Damo siya dugo, may mga pilas pa sa gani diri sa ulo. Hibi na lang sa kay siguro. Oo, kay siguro sakit na ginapilas siya. Gilayon gindala sa ospital ni Juliver ang iya bata para mabulong. Normal man ang resulta sang x-ray sang bata. Suno sa iloy sang bata, manog isa na katuig nga naguba ang tabon sang drainage. Apang suno sa punong barangay, isa ka bulan lang ang nagligad sang ini ang naguba, bangod masami ginagyan sa mga salakyan. Nangin masako kuno ang punong barangay rason nga wala nila gilayon matakpan ang drainage. Sa pagkadto sang news team, ginsementohan na sang barangay ang porsyon nga nahulugan sang bata. Bangod man sang insidente, plano sang barangay liwat magbutang sang suga sa lugar. Ano na aksyonan na naman sir, ipakayo naman kay Barangay, why na sa masunod yung madisgrasya sir. Sa piyak to sir, meto man to ipakayo man to. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.